Sa number 2, ₱11 million nga refund sa kada bulan ang pagasugdan balik sang Seneco sa mga konsumidor sa masunod nga duha ka tuig pinaagi sa pagbuhin sa bill sini. Ma-report si Nico Delfin. Sugod karon nga Hunyo, ibalik sang Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor ang estimated ₱11 million nga monthly refund sa sulod sang duha ka tuig. Ini matapos ginmanduan sila sang Energy Regulatory Commission nga ibalik ang masobra ₱237 million nga over-under collection humalin sang 2004 tubtob 2017. Ang refund ang ipatuman paagi sa igabuhin nga balayran sa monthly billing sang masobra 213,000 ka mga consumers. Ini mga base sa power consumption sang tagsa ka mga konsumidor. Hindi siya actually because may discount. Ang effect niya is malubog ang overall rate. Hindi pa rin siya yung overall rate. This is just a portion of the rate. So may iba pa na yan ang factors na nag-affect. So ang overall na impact, of course, we cannot predict that. Siling ni ERC Commissioner kag CEO Agnes De Vanadera nga nabase ini sa approved modification sa application sang Seneco kag duha pa ka mga power distributors sa over kag under recoveries sa automatic cost adjustment kag true-up mechanism. Ginpatag sang Seneco nga ang refund kabahin sang collection adjustment kag wala sang overcharging nga ginpatuman sa mga konsumidor. Maga-file man ang Seneco sang motion for reconsideration sa nangin desisyon sang ERC. Ginako sang pamunuan sang Seneco nga makaapekto ini sa financial stability sang electric cooperative amo nga mas pabaskugon pa nila ang collection operation pati na ang pagtapna sang kaso sang kinawatay sang supply sang kuryente. While Seneco is also very problematic sa ating finances, especially with this, we will implement the one bill policy strictly. So ina-encourage natin ang tanan kami mga anak pag dyan damo-damo with bills since pandemic. So as of June, we will start the one bill policy. Ang effect niya is mabira-bira kami panukot para nga ma-cope up manamon ang additional nga financial obligation. So message sa consumer nga hopefully they will understand that we will be more prompt in paying their bills. Sa records ng Seneco, naggalabot sa ₱320 million ang systems loss ng Seneco kada tuig tugaman sang pilferage. Ang SF1 ang one nga feeder is ang mga barangay na that is nag-cover from Barangay Dumana, Barangay Dumana, Barangay Perisa, Barangay Cabog, mga muna sila nga mga barangays nga pinakarampat gitu, no? So Samtang maga-file man sang motion for reconsideration ng Seneco management sa mando sang Department of Labor and Employment nga ipatuman ng mga nakasugtan sa collective bargaining agreement pabor sa katapo sang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR. Nalakip diri ang dugang nga saka sa sweldo, bonuses kag allowance pati na dugang nga educational assistance. Of course, nahanap pa man, it's not the community executory naman niya, so we failed to file an MR. So, as to naman the decision whether to file or not, this discussion is left with the Seneco management. Ang doleng may assumption of jurisdiction sa Seneco tungod man sa nagluntad nga labor dispute sa tunga sang management kag labor union. Nico Delfin para sa DGCast Negros.